Okay, may mga pa naman, no, mga kabiyan na kakapistado. Yari naman kita karon, no, sa subong nga hapon, diri mismo sa may Aro Plaza. Makakuha naman kita sa presyo sa mga bulak, no, sa ilang arrangement para mga kabistado. So then madamo na mga manugbakal, no, sa mga bulak agod dalon sa ilang mga pinalangga nga minatay, no, sa kinalilain nga mga patyo. So sa sining matinion mga kabistado, maayo ang chimpo, no, wala na sang ulan, no, silak ang haring adlaw, no, alin kagina sang aga tub subong, no, mga kabisado, no. So amo ni ang bulak sa sinima tinuon mga arrangement, no, kadamo sa mga pumuluyo nato at mga kauturan nga kalagto, no, dere sa may distrito sang Haro, kundi sa may Haro Plaza agud nga magpamakal, no, sa mga bulak. So ari naman, no, na makita ninyo nga kadamo kasari-sari sa mga design, no, sa mga arrangement sa mga bulak, no. Bebe, pila na? 100 na sa. Okay, ang sa kuan niyo Barbande pila ni? Ang 400 400 na. Ali 100 dapat tali 500. Okay. Amo ni ang presyo, no, sang bulak. Ano ni bulak ang Malaysian moms? Ano na? Rados. Okay, Rados, no. Kamo kita mamalaan yung mga bulak dire. Dire mismo sa may distrito sa Haro. Kadin dire sa may Haro Plaza, no. Ari, no, tayo kadamo subong sa mga kauturan naton nga pamakal na, no, sa mga bulak sa sini mga tinion. So ari, ano na yan, kumpra na na, kumpra Yan naman na. Kaya paparato lang eh, tunot man. Yan, di, no. Kailangan ito ka, pero di naman gumayo. kailangan naman ito mang duwa din. Yan, eh, no. So ari, malibot-libot kita din sa mga kaya rin, no, makita natin nga hawa-hawa na ang mga pisto sang tagsa-tagsa ka manugbaligya sang bulak diri sa may distrito sa Haro. Sini mga tanion, no, o ka gambay na galing sa mga bulak, no. Sir, bulak. Tapilay nyo bulak, pila pligyan ay 200 to 100. ang din ang 250 nyo. Amo ni sa dalom. Okay, ang sa ibabaw 200. Ay naya. Ang wala stand ka mo 200, kami stand ka. Okay, 200 to 50 kag 300, no. So amo ni mga presyo anay, no. Subong diri sa Plaza Haro. Makita ninyo nga hawas na ang mga bulak, no, sa sini mga tinion kay gabligyan ay barato, may ato tong asyen, no, may ato tong 150, no. Ari ay libuton ta ang tanan nga
pagito may mga bago nga design sa mga bulak di mga kapistado o sa sining mga tinion. Makita nyo nga tapila na ibligyan na nyo 150. So araw may mga design may mga design kung paano sila mag-diskarte, magpanami sa design o con arrangement, no, mga kabisado. So area malibot pagit kita di sugpo na diyo, no. Are libot na di bilog nga ro plaza. Okay, no, araw. So, makita nyo mga sari-sari nga design, no? Dari mga kabiyanan, mga kabistado na bulak, no? Makita nyo, no, mga dari lang sa Haro Plaza, no? Kagto ko mo dari pag magpamakal sa tapilahin mo bligya bulak 130 sir. 130. Ay ni 130 ni. Oo. Ang 200. 200. Ang dako 500. 200 ang dako. Oo. Ari ang 200. 200 ang dako 500. Damo na nabakal. Damo ka na nabigya. So amo ni, no? Mga Oo, kaya ako ay vlog. Ariyo kadamo sa namin sa mga arrangement, no? Araw bakalo. So subong nga hapon, no? Kanami isang chimpo, no? Kumpara mo kagabi nga una naton nga pag tanaw sang sitwasyon nga bukid ang ulan kagabi sa sining mga tinionte nagtartawhay, no? Umuni ang baliganay sang bulak. Okay, no? Ari olay lain nga design no sa inyong arrangement sa mga bulak. Tagpila inyong arrangement niyo? Sir, ang bulak na mo tag 150 na siya. Kada may 200, may depende sir sa sa bulak. Okay. Bali ma'am sa Radyo Bistado ako gapa ko sa mga presyo. Ang inyong nga bulak din nagahalin eh. Ato sir, sir kay Sino? Siya ang siya ang namon. Siya ang Namon sa siya ang manager. Manager Okay. namon sa kamo. Sige mama, are kay namin kay live kita subong sa Radyo Bistado. Ma'am, sa din nagahalin ang inyong nga bulak Dangwa. Baligya lakat kit kamo. Ang bayaw. Ang bayaw nyo. Pero kung sa Dangwa, ang presyohan ay pila ang kuha nyo sa mga ano nga bulak niyo? Rados. Oo. Pila na depende sa Dangwa. Oo. Pero ang ikuan talaga ang presyo nga barato gid, no. Makakinensagid ka mo. Okay. Nagbagyo todo. Hindi mo maano ang baligyanay as the boss. Okay. Te mayo gani subong kay ito butlak ang init, no? Te amo nang ano ka nakabaligya na kamo? Te ano kamusta ang inyong pagbaligya dire? Okay man. Okay man, nakabawi na o Hindi pa puro bus pa. buwas pagid, no? So buwas alas day, no? Oo, alas Kay November 1. Okay. Sino ang ngalan ta, ma'am?
Jean lang ako. Gina. Jean. Jean ano? Ano na? Alpanghe. Okay, taga din ka? Pilya. Taga Bilya. Oh, ari taga Bilyagli oh. May No? gusto ba kami sa balay? May pisto man kamo sa inyong balay. At sa Pilya ka. Okay. Okay no. Okay, ari oh. Oh, te tagpilane. No? Pila na presyo na ang bligyan kasi ni ma'am? Depende sa ano sa... Pila din bakal ni ma'am? 800. Ay, ne, isa ka laba gali no. Laba na siya, sir. Para Okay. sa ano na siya na. Ari kay ma-interview ta kay ma'am. Ma'am, mayong hapon, ma'am, sa Radyo Bistado, ma'am. Ma'am, din yung panidalo ninyo bulak, ma'am? Sa Pilar. Pilar Kapis? May mga salakyan ka mo? May service ka mo? Okay. Tip, ang ini nga bulak, pila ni ka pansyon ang mabutangan? Isa lang. Okay. Okay, ma'am, live kita subong ma'am sa Radyo Bistado, no, sa Facebook live, no, sa Sinimo Trion. Sino nga pangalan to, ma'am? Ha? Way ka sa nickname ang kwalang ayo, malang ayo. Okay, nahuyo si ma'am. So amo na yung nga bulak no na bakal. Isa ni ka malaba na bulak. No, mga kabyanan sa Sinimo mga Trion, no. Okay, to taga Pilar Kapis no, nakalabot pa dire. Nakapamakal sang mga matahom nga arrangement sa mga bulak no diri sa may distrito sang Haro. So lain nga mga presyohan na yan no. Depende sa sang customer kung magustuhan niya ang ining mga arrangement no sang aton nga mga negosyante sang bulak no diri sa distrito sang Haro no. Okay, ari man ang taga isisyo no. Sila ang naga-maintainer no sang Katinlo sang Haro Plaza. Ara si Ma'am Sheila. Okay. Ari sa. Ang galibot sa wala. Galibot sa. Okay no. Amo ni no. Isa pala ito na interview natin no, taga Pilar Kapis okay no, kay balik kita di sa babaw so kadamo sa mga tuturan natin subong no naga baligya na sa Sinimo Trion. Are ang mga gwapahon sa mga taga isisyo ara sila ni nagakuan no. Ara gali kanami sa mga arrangements sa bulak te bakala ka mo para nga may bintamang ko. Oy, nakabakala kami to. Ay neto pila na bigyan mo niya. 350, 300 350 pero may mayo 300. Para 150 Pagita na kabi ko din ka galing naga ikwan mo amon duty di mo ha ikwan mo sa Sinimo mga Trion upod naton si Ma'am Sheila Hel. Pag-interview Sang isisyo. Ma'am, kamusta ang inyo nga paglibot-libot sa mga bariligyan? Ginasunod man nila ang panglimpyo? Oo, ginasunod yun nila kay kinala manlimpyo gid kita. Oo. Kompleto man sila tanan ma'am no? Kompleto sila mga permit. Okay. Amo na hindi tala hindi si Ma'am Sheila kung magpakita sang ilang sa iyang itsura kay nahuya sa okay lang at least ara siya no sa mga viewers naton. So amo ni ang katinlo sang Haro Plaza kag pagplastar sang taga city government
kung paano kita mag plastar sa atong mga negosyo, no, sa diri sa may Haro Plaza, mga kabyanan. So libot lang ka. So amo ni, no, so Ario, makita mo kung masilakan sang manami nga silak sang adlaw, no, kanami gali sa mga bulak, no. May yellow, may puti, may sari-sari nga color, no, mga kabistado. No, sa sanay mga tiniyon. So para mo na baligyanay sang sa mga bulak no, may 150, 200, may ara nga 350. Kung may ayo 300, no, hatag sa 300, mga kabistado. So amo ni ang sitwasyon sang adlaw sang Lunes, pizza 31, dispira sang Pista Minatay. Kung sa din madamo na ang nagapamakana sa mga bulak, no, dalon sa ila mga pinalangga nga minatay sa tagsa ka mga patyo sa probinsya kag sa syudad sa nga Iloilo, no. So dugay-dugay, no, sikyaro man naton ang sementeryo sa nga diri sa syudad sa nga Iloilo, no, mga kabisado. Ang taon ta kung kamusta man sila dito, mga kabistado, kung kay subong do ambot lang kung makasulod na ang mga wala vaccine, no. Ang puno-puno nga kabulakan kagabi subong, oh, kita nyo na hawan-hawan, no, kay ara ang ilang tindira, no, mga kabistado. Sinang ringalan na? Sino ganay? Jenny Dera, no. Ano na? Jenny Dera. Okay. Ma'am, kumusta? Nakapamaka ka na sang bulak mo? Oo. Sa din mo nadalon? Sa father ko. Sa din ka mo nga kuan nga banwa? Sa ano lang, sa Mungaya. Okay, diri mo sa city. Oo, sa Okay. Green Garden. Okay, pila na ka pansyon ang butangan? Sa sa Green Garden, tapos may ara na kami na pamilya dito sa Liganis Pagid. Bago to sa kadamo gali ka mo kunan sang bulak. Di sa patay. imong sa imong nga pagalibot-libot sa mga kabulakan. Ano ang mga presyo nga nakunan mo gid nga nakabakal ka sa bulak? 200, may 150. Oo. Nang lang kami hasta sa budget. Nang hindi man pwede nga malaga sige sa tag 500 kay Oo. siyempre ano lang importante nga may ara ka lang dalon sa imo nga himata nga Oo. imo bisitahon sa patio, mga importante. Okay. Importante nga mapamisahan sila kag mga pangadian. Ate, mas mayo na. Oo. Oh. Sino ang ngalan nato, nay? Si Soli na lang Soling, yes. Okay. Salamat kit ma'am, ha? Oo. Okay. Salamat. So, isa to ka mga customer, no, nabatian ninyo ang iyang pinugdaon, no, sa mga presyo sa mga bulak. May ara 200, 150. May depende, no, sa klase sa bulak nga inyong mabakal, no, diri sa may strito sang Haro, no, diri sa may Haro Plaza. Okay, no. So, matamat na gali, matamat na damong tao sa sini mga tinion, no, kay nag-ugyon ang manami nga chimpo kag nag-ugyon man ang panahon sa aton, no. Amo na to gali siguro ang last nga waswas ang bagyo kagabi, no. Grabe gid ang pagbuo sang ulan. So, mga kabisado.
Ara tata kay na may pagkati yata pisto. Ah. Oh, so mayari lang nga nga lipot lang, no. Tapos pila na yung bigyan niya niyo? Hello? 150 ah. Oh, 150 lang, trato na. No. Na amo na ilang presyon na isang bulak. No. Darating. Gapili ang customer, no? Sa Sinimat Neon, kung ano ang baklo niya ng naka-arrange o kung ng ano ni pagtawag ng wala pa, no? Mga kabisado sa Sinimat Neon, subong nga hapon, no? So amo niya ang sitwasyon sa Sinimat Neon. Hindi gid man tanto ka bugat sang trapiko diri sa may Haro Cathedral, diri mismo sa may Haro Plaza, kung sa din diri nagaraya ang pagbaligyan ay sa mga bulak sa sini mga tinion mga kabistado, no? So, ari no, eh nagali oh. May isang ilang nga bulak. Okay. Ang kandila, yung tapila binigyan na yung sa kandila nyo? 120 sa kapak. Okay. So, mga kabisado, no? So, para muna na ang akong madulong sitwasyon, no? Liwat, no? Diri sa may distrito sa Haro, kung sa din nagugyon ang manami nga panahon, gabay pa hasta pugwas ni, no? Ang pagsilak sa init kag mayo nga tiyempo sa sini mga tinion. Ako naman na yung kabisadong Bunisong Linggo. Basta balita kag serbisyo publiko. Ako naman ninyo Radyo Bistado. Balak na kandila na mo ma'am. Oo,